cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient-friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahom pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines.
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 4 minutos na nakalikat sa taknang alas 6. Sang aga, mayong aga syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental sa bugos nga Pilipinas ag bugos nga kalibutan. Yari ang pagdulong sa inyo sa mga panibago. Mainit ay nagabaga ang mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Martes, petsa 11 sa bulan na sang Oktubre, sininga tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ito na nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, 75 days to go before Christmas. Kagkaroon, kadto na kita sa ato nga mga headlines sa ato nga punguna mga balita. Sa ato nga balita lokal, maskara sa panahad nga nagbukas kahapon. Ginakabig ni Governor Bong Lacson nga groundbreaking event. Mayor Alfredo Benitez nagpasalamat sa mga provincial officials bangod sa maskara sa panaad. Sinekon, nagpatagangot sa brownout samtang naga-deliver sang accomplishment report si Mayor Albi Benitez. Bangkay sang ginapatihan rebelde na recover sa mga soldado kasunod sang patibago nga engkwentro sa Himamaylan. Sa aton nga balita national, President Bongbong Marcos may mensahe sa publiko kasunod sang pagperma sa SIM card registration act. Comelec Bank magadiskusyon sang posible nga suspensyon sang filing sang Certificate of Candidacy. Makabayan Black nagaduso sang congressional inquiry sa Dilima hostage incident. Sa balita international, mga estudyante kag trabahador sa Iran wala nahadlok sa protest crackdown. Balita espesyal, Tesla Chief Executive Officer Elon Musk nagaplano nga maghimo sang madamo nga humanoid robots. Sa balita sa negosyo, presyo sang diesel nagsaka sang malapit 7 pesos subong nga aga. Sobra piso ang ginsaka sang presyo sang gasolina. Balita sa hinampang, Argentinian football team captain nga si Lionel Messi magaretiro na matapos ang 2022 World Cup sa Qatar. Sa balita sa entertainment, actress nga si Sunshine Cruz nagpost ang cryptic message kasunod sang huring-huring nga bulagay na sila sang iya nga boyfriend. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 7 minutos na nakalikat sa taknang alas 6 ang aga. Kagamuyad tumakabumbo nga aton nga mga headlines karon sa ilo na kita sa detalye na sa aton nagapangunang mga balita. Upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Glory Faith El Shario kag Bombo Zaldi Foro the second kagkaron sa ilo na kita sa detalye na sa aton panguna nga balita lokal. Ginakabig nga groundbreaking events ang gobernador sang Negros Occidental ang maskara sa panahad bangod ini ang 11 nga kahiguyanan nga naimbitahan ang probinsya nga makigbahin sa event. Kahapon opisyal na nga ginbuksan ang maskara sa panahad sa seremonya ang ginpatigayon sa Panahad Park and Stadium kag gintambungan sa mga opisyales sang syudad kag sang probinsya. Sa speech ni Governor Eugenio Jose Bong Lacson, malipayon ini nga mangin kabahin sang pinakadako kag ginahulat nga maskara festival matapos nga nauntat sang 2 ka tuig bangod sa pandemic. Sunod sa iyang maskara sa panahad ang kahigiyenan nga mahatagan sa oportunidad ang mga turista sa maskara nga ma-experience sa mga produkto, kultura, festival, travel destination kag cuisine sang Negros Occidental. Congratulate si Mayor Alfredo Benitez, ang Bacolod City Government kag ang Balik You Home Foundation. Nagpasalamat man si Lacson sa mga local chief executive sa nagkalain-lain nga mga syudad kag banwa sa probinsya sa ilang nga suporta kag kooperasyon nagod niya ini ang matigayon. Today's Maskara sa Panahad is a groundbreaking event. As far as I can remember, this is the first time that the province was invited
to join the Mascara Festival. And we are just happy to be a part of the biggest and most awaited Mascara Festival in years. Ang kabayan sa pagpayag ng Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Samtang ginakabig ni Mayor Alfredo Benitez ang maskara sa panaad nga indikasyon nga ang probinsya kag ang syudad ang nag-coordinate para sa ikaayo sang Bacolod kag Negros Occidental. Sa speech ni Benitez sa opening ceremony sang maskara sa panaad, ginpasalamatan sini si Governor Eugenio Jose Bong Lacson sa pagtambong sa event kag pagbaton sa imbitasyon nga makigbahin ng probinsya sa maskara. Sunod diri ini ang ehemplo kung ano ang sara nga mahimo sang Negros kag Bacolod kun magabuligay. Nagalaom mga alkalde nga sa masunod nga mga tinuig, ini ang magapakita sang ehemplo sang pag-isa para sa Better Bacolod kag Negros. Gindugang man sini nga nagpropose si Councilor Jason Villarosa sa ordinansa nga nagaimbita sa probinsya sa Mascara Festival sa mga masunod nga tinuig. Sunod kay Benitez, ang panaad ang yara sa sentro sang Bacolod gani nagakadapat lang nga ini ang mangin kabahin sa selebrasyon sa Mascara Festival. This is a very clear indication that Bacolod City and the province of Negros Occidental are now collaborating with each other for the betterment of all the Negrense and Bacolod North. So it's a clear example of what we can be and what we can do in the future if we do it together. Si Bacolod City Mayor Alfredo Benitez. Samtang ginatag sang manager sang engineering department sang Central Negros Electric Cooperative Incorporated o Sineco nga wala sang pagpangsabotahe nga natabo matapos nga nag-brown out antes magpatigayon sang speech si Mayor Alfredo Albi Benitez tuoy sa iyang accomplishment sa first 100 days sini sa opisina sang Sabado. Sunod kay Engineer Jose Tanyungon, mga alas 6 sang gabi sang Sabado, may power interruption nga nagluntad sa Bacolod Government Center nga nagdugay sang kapin 4 ka minutos. Sunod kay Tanyungon may yara sang 4 ka feeders nga ginalakipan sang Burgos Feeder 1 nga ang linyang padulong sa New Government Center, Burgos Feeder 2 nga sakop ang Greensville kag Homesite, Burgos Feeder 3 nga sakop ang Granada kag Alangilan, kay Burgos Feeder 4 nga sakop ang Estefania. Sang Sabado sunod diri ang nagka-power interruption sa NGC, nagpadulong ini galayon sa substation kag nakit-an nga nag-activate ang ilang recloser bangod may disturbance sa linya. Isa sa mga disturbance sa linya amo ang kun kaisa may nagasaka nga tuko nga sunod diri apisar nga wala ginapatihan sang kadam-an matudtuod. Sunod diri masobra 2,000 ka 2,000 amperes sang concurrent ang na-pick up sang recloser gani nag-trip ang Burgos Feeder 1 agud malikawan ang dugang nga damages. Sunod siya kon hindi mag-trip posible nga bilog nga substation ang wala man kun tani isang problema ang maapektuhan. Sunod kay Tanyungon, isolated ang ini nga kaso kag wala sang pagpangsabotahe. Nagpasalig man ini nga wala untat ang ilang pag-maintenance sa mga linya agud niya ma-improve ang reliability sang electric cooperative. Wala ina sang sabotahe kay sang Sabado nga adlaw sina sang namonitor ko nga nag-trip ang Burgos Feeder 1 nagkadto ko sa substation kay nakita ko man nga nag-register sa amon nga recloser kay may ara na da siya LCD nga makita mo kung ano ang cause sang interruption. So may na-up ang amon nga recloser nga ako nga fault current sobra 2,000 amperes. Ang kabayan sa pagpayag ni Engineer Jose Tanyungon, ang manager sang Engineering Department sang Sineco. Ginkumpirmar sang militar nga may isa ka na-recover nga bangkay nagikan sa makawala nga grupo sa nagluntad nga engkwentro kahapon sa Sitio Medel, Barangay Carabalan, Himamaylan City, Negros Occidental. Sunod kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, Commander sang 303rd Infantry Brigade, ay kalima nga engkwentro ang nagluntad kapin alas 5:30 sang hapon. Pahayag sini nga 7 tubtob na pulo kakatapos ang New People's Army o NPA ang nakaengkwentro sang 94th Infantry Battalion sa Sitio Medel, Barangay Carabalan, malapit lamang sa ginduntaran sang una nga inkwentro. Sa ginpatigayon nga scouring, na-recover sa mga ini ang isa ka body count sang napatay nga NPA member, kasubong man ang isa ka 45 caliber pistol, backpack nga nagaunod sang personal nga pagkabutang, mga accessories kag pila ka mga bulong. Wala naman sa nasamaran sa tropa sang gobyerno. Ang bangkay ang ginpanaog sa mga militar, kagyara na sa karon sa Soledad Funeral Home sa siyudad sang Himamaylan.
Suno kay pasaporte, wala pa sila sang identity sa napatay nga katapos ang NPA, kagini ang mga identify matapos nga makumpirmar sang duha tugtog tatlo ka persona nga mahimo pamilya ukon kaupod sini sa grupo. Ginalantaw sang 303rd IB Commander nga ma-identify na ang bangkay subong nga adlaw. Sa karon nagapadayon ang clearing operation sa lugar. Dugang pa di pasaporte nga wala pa ginapahalugutan ang pagbalik sa mga lugar nga apektado sa engkwentro bangod mahimo mabutang sa katalagman ang ilatag sa kakabuhi. Sa karon nagaserbe naman nga dako nga challenge sa tropa sang gobyerno ang pag-track sa mga rebelde. Kasakupan gyapon sa City Middle na enkwentro sa ating tropa. Base sa report, ang ilan nasa grupo, more or less between 7 to 10 ng mga armadong NPA. Nauring sa area, nasita nila may isa ka dead NPA. Wala man sila sa marad sa ating na tropa. Naulat po ang confirmation, hindi lang isa, hindi dapat magdan na 2-3 para masigurado kita pa i-identity. Si Brigadier General Inocencio Pasaporte ang commander ng 303rd Infantry Brigade. Samtang nagdangat sa kapin 5 million pesos ang nakumpiskar ng illegal nga droga sa Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit o kon CDEU sang bulan sang Setyembre, suno kay CDEU Head Police Lieutenant Joven Mugato, kapin 5 million pesos ang kabugusan nga balor sang tanan nga nakumpiskar ng illegal nga droga sa tatlo ka mga operasyon nga ginpatigayon sa mga kapulisan kun sa diin ang pinakadako among nakumpiskar sa Purok Riverside, Barangay Bata, syudad sa Bacolod, nakuhaan sang masobra 4.9 million pesos nga balor sang illegal nga droga. Ang mga suspitsado nga sanday Erwin Bilonyo alias Boy, 34 anyos, ug Anthony Solon, 38 anyos. Ang duha ang ginakabig nga mga high-value individual samtang mayara man sa nadakpan nga duha ka mga street-level individual. Ang droga nga nakumpiskar ang may kabugutan nga 725 grams sa balor nga 4,927,000 pesos. Panugyan ni Mugato nga magpalapit sa mga kapulisan sa paghatag sa impormasyon agud nga matapna ang pagluntad sa illegal nga droga sa syudad sang Bacolod. Kag sa katapusan nga balita lokal, wala na sang kabuhi ang isa ka lalaki sang nasapuan nga nagautaw-utaw sa suba sang Barangay Fabrica, syudad sang Sagay kahapon. So kay Police Corporal Elmer Ediano, investigador sang Sagay City Police Station, nakabaton sila sang tawag nagikan sa isa ka concerned citizen matapos nga may makitaan nga lawas nga nagalutaw sa nasambit nga suba. Apang sa karon wala pa mahibaluan ang identity sa ang biktima. Wala sang pag-ibabaw nga panapton ang biktima kag ini ang nagasuksok sa shorts nga itom. Mayara man ini sang tatu sa dughan nga I Love Jesus Christ. Samtang ini ang gidabanta nagaedad 40 tubtog 45 anyos. Ginilantaw nga ini isa ka pangayaw bangod wala sang may nakakilala nga mga residente sa lugar. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 16 minutos na nakaligat sa taknang alas 6 ang aga. Kagamuyat mga kabombo ang aton nga kabugusan nga mga balita lokal. Bantayan naman na aton ang aton nga balita national, international kag iban pa. Sa aton nga pagpanumbalik, makaligad gid lamang sa pila ka mga importante nga pahanumdo. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers
pastors nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salug separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintukod dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 19 minutos na nakaligat sa taknang alas 6 ang aga. Sa gihapon kaming inyong mga tagbalita. Bombo Glory Faith El Shario. Kag Bombo Zaldi Foro II kagkaron. Saylo na kita sa aton nga nagapanguna nga balita national. Ginakinahanglan na nga iparehestro ang mga ginagamit nga subscriber identity module o kon SIM card. Ini matapos na ginpermahan na ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang nasambit nga layi kahapon. Ginbuhat ni Presidente Marcos kahapon ang ceremonial signing sa nasambit nga layi ang ginpatigayon sa ceremonial hall sa Malacañang kag gintabungan sang pila ka mga opisyal sa gobyerno. Tinutuyo sang SIM Registration Act o kon Republic Act 11934 nga mapunggan ang paggamit sa mga SIM card sa krimen, kalakip na sa text o kon online scams. Payag ni Presidente Marcos nga sila makahatag na sang ginakinahanglan nga tool sa mga law enforcement agencies agud nga marisolbar ang mga krimen nga ginabuhat pinaagi sa paggamit sang SIM cards. Kasubong man mabaskog ang pamaagi agud nga matap ng pagbuhat sang kaangay nga mga krimen. Dugang pasining nga kalakip sa provisions sang pagsiguro sang protection sa confidentiality sang data privacy rights sa mga subscribers nga maga-take effect kadungan sa pagbaligya. Ginpasalig man sang presidente nga anuman nga mga impormasyon nga kinahanglanon sa pagparehistro sang SIM card ang mga absolutely confidential. Magluwas lamang ko ng mga impormasyon ang may pahanugot na gikan sa subscriber pinaagi sa written consent. Sa idalom sang layi ginamando sa mga public telecommunication entities nga magsumiter sang National Telecommunication Commission o NTC sang verified list sang ilang mga authorized dealers kag agents sa bilog nga Pilipinas. Kinahanglan sa may nga isumiter ang listahan sa kada third quarter sang kada tuig. Kung hindi naman iparehistro sa mga magagamit ang ilang nga SIM card sa natala nga panahon, automatic nga magapatig-akon pagapatyon sa PTE ang koneksyon sini kag hindi na mahimo nga magamit. As we sign into law the SIM Card Registration Act. With the signing of this act, we will finally achieve what has long been overdue, an effective means of regulating the issuance of SIM cards to curb the spread of spam text messages and scams. We will soon be able to provide law enforcement agencies the tools needed to resolve crimes perpetrated with the use of these SIM cards, as well as providing a strong deterrence against the commission of wrongdoing. Ang kabayan sa pagpahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samtang pahayag ni Department of Information and Communication Technology o DICT Secretary Ivan Jan Uy nga ang National Telecommunications Commission o NTC ang maghahatag sang petsa kung saan magasugod ang proseso sang pagparehistro sang mga SIM cards. Samtang nagapati si Attorney Joe Max Ortiz nga posible nga may maga-file sang petisyon agod nga kwestiyonon ang constitutionality sang SIM card registration law nga ginpermahan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kahapon. So kay Ortiz, santo sa Bill of Rights, Article 3, Section 3, dapat nga may privacy ang isa ka persona sa kaugalingon sini nga mga impormasyon apang sa nasambit nga layi, ginahatagan sini sa access ang gobyerno.
So diri sa idalom sa administrasyon ni Anay President Rodrigo Duterte, iya ginvito ang layi nga sadto may provision nga dapat ang social media accounts sang tag-iya sang SIM card ang i-divulge. Apang sa bag-o nga version nga napasar, wala sa nasambit nga provision. So diri mixed reaction ng sang kadamaan bangod apisar nga katuyuan sini ang matap na ang mga scammers, hindi ini magarantiya nga kon ipa-register ang SIM card madula na ang mga ini nga hindi na makapangbiktima. So sa iya ang ini nga layi ang naga-infringe sang privacy sa isa ka persona bangod kun sarang may baluan ang numero, pabor ini sa law enforcement kaangay sa mga pulis o kon militar kag sarang nila nga wiretap ang mga conversation. So diri may access sa numero, mahibaluan sa mga law enforcement nga may access na ini nga impormasyon kung sino ang ginatawgan kag ginaistorya sa isa ka persona nga iya ginakabig nga desbentaha. Para kay Ortiz, ang privacy ang importante sa demokrasya kag nagakadapat nga ang layi ini magamit sa malain sang iban nga tao. Mixed reaction sa aton dira nga mga kilala, especially diri lokal, because ang hambal sang iban hindi man na iya full proof nga garantiya na kung iparehistro mong imo yang SIM card, ang ining mga scammers ni magkaladula na ni mga fraudulent nga pang-scam kung ano lang da. Always ang mga kriminal siya mangita naman ni sila sa high-tech pagin. Si Attorney Joe Max Ortiz. Samtang pag-istoryahan sang Commission on Election akong COMELEC bangka ang posibilidad sang suspension sa filing sang Certificate of Candidacy o COC para sa December 2022 barangay ang Sangguniang Kabatan election akong BSKE, ini apisar nga ginahulat pa ang desisyon ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kung inyang dayunon o kung i-postpone. Payag ni COMELEC Chairperson George Garcia nga sa tion nga permahan ni Presidente Marcos ang postponement sa 2022 BSKE ang anbang kang kinahanglan man nga magduso sang pagpaiway sang COC filing nga natalana sa Oktubre 22 tubtob 29. Wala naman sang nakaschedule nga COC filing sa Oktubre 23 apang bangod nagmaga kinahanglan sang kapin 15 ka adlaw. Agod nga ang hagna ang manginlayi kag mapublish sa balita para sa general circulation patag sini nga ang anbang kang maga kinahanglan na nga magdesisyon sang temprano agod nga malikawan ang problema o kun confusion sa mga nagatuyo nga magpapili. Patag sini nga kinahanglan magpreparar sang COMELEC sang mas temprano para sa practicality. Bangod sa tion nga manginlayi ang postponement, ini ang ma-implementar pa sa Oktubre 26 kag mahimo nga may mga mauna na nga maka-file sang COCs. Sa tion nga makilalaan na ang mga kandidato, may posibilidad nga mag-aaway na mga magapapili kag hindi maghangpanay sa sulod sang isa ka tuig antes pa man ang aktual nga pagpapili. Ginduso sa mga mamaligha sa Makabayan Block sa Kamara ang pagpatigayon sang congressional inquiry sa natabo nga pag-hostage sang inmate kay former Senator Laila De Lima sa sulod sang Philippine National Police Custodial Center sang Domingo sang aga. Nagpanawagan sa House Assistant Minority Leader Arlene Brosas sang Gabriela, House Deputy Minority Leader Franz Castro sang ACT Teachers, kag Raul Manuel sang Kabataan pinaagi sa House Resolution 473 nga nagabando sa House Public Order and Safety Committee sa pagpatigayon sa ang investigasyon. Madumduman nga santo sa report sa kapulisan nga si De Lima nga nakadetain sa PNP Custodial Center humalin sang 2017 bangod sa drug trade related charges ang gin-hostage ni Abu Sayyaf sub-leader matapos ini magtuyo nga magpalagyo sa detention facility matapos sa paslawan kaupod sa co-inmates nga Sanday Arnel Cabintoy kag Feliciano Sulayo Jr. nga katapo sang Dawla Islamiyah Terrorist Group. Pahayag sa mga mamalidha ang kinahanglan pa sang maid-id nga investigasyon sa hostage-taking incident. Ilabi na nga ang PNP Custodial Center ang isa ka maximum security facility kagyara pa mismo sa sulod sa headquarters sang PNP. Liwat man nga ginpanawagan sang Makabayan Legislator sa gobyerno nga paluson na ang false charges batok kay De Lima. Madumduman niya humalin sang na-detain sang 2017. Isa sa tatlo ka mga drug trade related charges batok kay De Lima ang na-drop na bangod sa kakulang sang ebidensya. Santo sa resolusyon, si De Lima ang nagapabilin gihapon sa detention bangod sa hindi matuod nga mga alegasyon nga ini ang involvado sa illegal drug trade sa sulod sang New Bilibid Prison sa tion sang iya pagpamuno bilang Justice Secretary.
Kag sa ato na katapusan nga balita nasyonal, nagapati si Atty. Joe Max Ortiz nga tiunagod niya maghimo sang tikang si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Agod niya magsiguro nga si former Senator Laila de Lima ang hindi mangin biktima sang injustice. Madumduman niya gin hostage sang Domingo sang aga si de Lima kasunod sang pagbuno sang 3 ka mga inmates sa isa ka police officer sa tinutuyo nga makapalagyo. Ang police officer nga biktima ang ginkilala nga si Police Corporal Roger Agustin Duty Castle 2 sa PNP Custodial Center, samtang 3 ka mga priso sa maximum compound ang inkilala nga sanday Arnel Cabintoy, Idang Susukan kag Feliciano Sulayaw Jr. nga lunsay napatay sa mga nagresponder nga kapulisan. Sila ang ginaligar mga miyembro sang Abu Sayyaf. Suno kay Ortiz, tuman ka traumatic ang eksperyensya para kay de Lima nga natabo bangod siya ang gingamit nga hostage ang 3 agod nga makapalagyo. Sunod diri kun siya ang pamangkuton. Ang paghatag sang simpatya ang hindi lamang pag-transfer sa anay senador sa lain nga lugar kag jail facility, kundi maimbestigahan sang maayo kung nga naka-access sa selda ang Abu Sayyaf. Wala man ini nagahambal nga kahatagan sang special treatment si de Lima. Apang kuntani hatagan ini sang gamay nga ligwa nga mapalayo ini sa kaangay nga risgo. Ginpahayag man sini nga nag-recant na ang 3 ka mga testigo bato kay de Lima kasubong man ang mga vital witnesses. Gani kun magpagwa sang ruling ang Regional Trial Court sa Pasig, dako ang tsansa nga siya ang maakwit. Traumatic ini nga experience para kay Senator Laila de Lima, bubukons mo. Imagine mo siya ang gingamit nga hostage tani. Because nga high value siya ang hostage. That is why ining 3 nga ginasiling nila nga Abu Sayyaf, tsansa nila makapalagyo using de Lima. That's why nagdemand sila nga may helicopter para makapalagyo sila. Incidentally, amo to ang natabusan to. Very traumatic for former Senator de Lima. Ang kabahin sa pagpahayag ni Atty. Joe Max Ortiz, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 30 minutos na nakaligan sa tak ng alas 6 sang aga. Karon sa ilo nakita sa detalye na sa ato nagapanguna nga balita international. Una kita sa Iran, nagpabilin sa pagpamatok ang madamo nga mga Iranian na protesters kahapon nga ginalakipan sa mga estudyante nga nagpatigayon sang sit-in sa pila ka mga industrial workers nga nag-strike apisar pa sa ginapatigayon nga crackdown sa mga otoridad nga nagresulta na sang dinosena nga mga nagkalamatay kag ginatos nga nagpangpriso. Ang mga video nga nagalapta sa social media nagapakita sang pila na kaadlaw nga nagadugi nga mga protesta sa pila ka mga bahin sang kapital, kasubong man sa iban pa nga mga syudad nga ginalakipan sang pagsunog sa mga kababainhan sa mga headscarves kag pagsinggitan sang slogans nga batok sa Islamic Republic. Ginakusaran sang Kurdish Right Group nga hingaw nga ang otoridad sa paggamit sang heavy weaponry, kalakip na ang shelling kag paggamit sang machine gun sa northwestern city sang Sanandaj nga apang ang nasambit nga claims ang hindi pa kumpirmado. Mabatian man ang lupok sang armas lutang sa banwa sang Sakes, ang hometown ni Masa Amini. Naibaluan nga nagumpisa ang kinagamot 3 ka semana nang nakaligad matapos nga mapatay si Amini, 22 anyos, isa ka Iranian woman nga may Kurdish origin kasunod sang pag-aresto sa iya sang notorious nga Tehran Morality Police nga nagapatuman sang istrikto nga dress rules sa mga babaye, kalakip na ang compulsory nga pagsuksok sang headscarves. Payag sa mga aktivista nga si Amini ang inkastigo sa kustodiya sa mga kapulisan at ang otoridad ang nagpagwa sang medical report nga nagapahayag nga ang biktima ang napatay bangod sa pre-existing kondisyon. Kag sa katapusan nga balita international sa pungsod Moldova, ginpatawag sang Moldova ang envoy sang Moscow agod nga maghatag sang eksplanasyon matapos nga maglabay sa airspace ang pungsod ang mga Russian cruise missiles nga nagtarget sa Ukraine. So kay Foreign Minister Nico Popescu, 3 ka mga cruise missiles ang ginunsyar padulong sa Ukraine nagikan sa mga Russian ships nga nahamtang sa Black Sea ang naglabay sa airspace sang Moldova. Pathag sini nga nagpadala na ini sang summon sa ambasador sang Russia agod nga maghatag sang pagpaathag. Nahibaloan nga nagpabutyag sang kaakig si Popescu sang Lunes bangod sa madamo nga mga pag-atake nga ginunsyar padulong sa mga syudad sang Ukraine. Isa ka adlaw matapos nga ginbasol sang Moscow ang Ukraine sa pagsigabong sa taytay nga nagakonekta sa Crimea kag Russia.
Pahayag sang opisyal nga dismayado ini sa paglunsyar sa madamo nga Russian rocket strikes sa mga kasyudaran sa Ukraine. Kalakip na sa kapital nga Kiev kag nagaigo sa civilian targets. Panawagan ni Popescu nga dapat na nga untaton sang Russia ang mga pagpamatay. Pahayag pa sang foreign minister nga nagapakig-angot ang iyang mga opisina sa mga staff sang Moldovan Embassy sa Kiev kag ginapakamaayo sini nga sila ang hiluway kag nagapanago sa wala sang kapuslanan nga mga pag-atake sa mga sibilyan. Nagakalisod man ang mga ini para sa mga nanging biktima sang brutal nga pag-atake. Samtang kadto naman kita mga kabombo sa aton nga balita, espesyal. Nakasulod na bala sa imo nga pinsarang pag-abot sang tion nga may kaupod ka na sa trabaho o kung kabulig sa balay nga isa, ka-robot? Plano ni Tesla Chief Executive Officer o CEO Elon Musk ang maghimo sang madamo nga humanoid robot sa nagahilapit nga tinion. Suno kay mas ang paghimuon nga robot ang mayaras nga kasaranga mangin isa kayaya, hardinero, caregiver o kun isa ka factory worker. Ginhatagan niya sang pangalan nga Optimus. Ang prototype nga robot kag sunod sa iya gindisenyong Optimus nga mayara sang kapasidad nga makahuman sang minilyon ka mga unit kag ginalauman nga magbalor sang mas manubo pa kung ipaanggid o kung ikumparar sa isa kasalakyan. Apang ginako man sang futuristic nga negosyante nga madamo pa sang kinahanglan nagod nga mahimo ang nasambit nga robot kung sa diin ginapatian sini nga mahuman makaligad sang 5 o kun 10 ka tuig. Sa karon ginapaidalom sa mga test ang prototype agod nga makit-an ang reaksyon sini sa mga wala ginaekspektaran nga matabo. Madumduman nga ginpagwa sa publiko ang isa ka test robot nga ginhimo sang Tesla nagligad nga Pebrero kag ini ang nagabuhat sa mga simple nga hilikoton kalakip na ang pagpamunyag, paghakwat sang kahon kasubong man ang paghakwat sa mga steel. Ginaaligar nga igabaligya ang mga robot sa presyo nga kapin $20,000 o kung masobra 1.1 million pesos. Samtang sa balita sa negosyo, ginpatuman na subong nga adlaw ang dako nga saka sa presyo sang diesel kag masobra naman piso nga saka sa presyo sang kada litro sang gasolina. Ginanunsyar sa mga oil firms ang saka sa presyo sa produktong petrolyo kasunod sang duha ka asod-asod nga semana nga rollback sa gasolina samtang 5 ka semana naman nga rollback sa diesel kag kerosene. So sa Pilipinas Shell Petroleum Corporation, nagsaka sang 1 pesos and 20 centavos ang presyo sang kada litro sang gasolina, 6 pesos and 85 centavos ang ginsaka sa presyo sang kada litro sang diesel, kag 3 pesos and 50 centavos naman ang ginsaka sa kada litro sang kerosene. Ang pagbago sa presyo ang nag-epekto alas 6 subong nga aga sa kalabanan ng mga oil firms, samtang alas 6:81 subong nga aga naman mag-aumpisa ang adjustment sa clean fuel. Santo sa latest data sang Department of Energy, nagdangat na sa 14 pesos and 45 centavos ang ginsaka sa presyo sang gasolina halin sa Enero subong nga tuig, 28 pesos and 95 centavos naman sa kada litro sang diesel, kag 23 pesos and 25 centavos sa kada litro sang kerosene as of October 4, 2022. Para sa foreign exchange rate, sunod sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylo nga 59 pesos. Samtang sunod sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylo nga 41 pesos and 5 centavos. Ang Hong Kong dollar ang may baylo nga 7 pesos and 50 centavos. Ang euro ang may baylo nga 57 pesos and 34 centavos. Kag ang Saudi Arabian rial ang may baylo nga 15 pesos and 66 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kag Petron stations, 64 pesos and 40 centavos tubtob 66 pesos ang unleaded, 64 pesos and 95 centavos tubtob 66 pesos and 95 centavos ang premium, kag 67 pesos and 70 centavos tubtob 72 pesos and 38 centavos ang diesel. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 36 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga. Karoon sa ilo naman kita sa aton nga balita sa hinampang. Madali na lang magretiro ang Argentinian football team captain nga si Lionel Messi bangod sunod sa iya ang 2022 World Cup sa Qatar mangin ulihin niya nga hampang. Yari ang report upod kay Bombo Messi o Famen. Ginkumpirma sang Argentina Captain Lionel Messi nga ang 2022 World Cup sa Qatar ang mangin ulihin niya nga hampang. Sunod sa 35 anyos nga football player, maayo man ang nabatsyag sini physically
Kag nalipay man siya sa isa ka man nami nga pre-season nga wala niya nahimo nagligad nga tuig. Ginkilala bilang highest paid athlete sa bugos sa kalibutan ang football player kung sa di nagpuli ini sang kapin $130 million sa bulan sang Mayo tuig 2021 tubtob Mayo 2022. Si Messi may ara sang koleksyon sang salakyan lakip ang $2 million kagani zone the tricolor, Ferrari F430 Spider, Dodge Charger SRT8 kag Maserati Gran Turismo. Sa pagbiyahe sini sa mga malayo nga pungsod, ginagamit niya ang iya $15 million private jet kag may baluan nga ginpakasalan sini ang long-time girlfriend Antonella Roccuzzo tuig 2017. Madumduman niya nahimo ang iya international debut tuig 2005 kag gilayon niya nagdaog sang 164 caps para sa Argentina kung sa di nakilala siya bilang all-time record scorer sa pungsod sa 90 goals. Mahimo nga naglabot lang sa 2 ka minuto ang hampang ni Messi sang siya ginhimo nga substitute batok sa Hungary tuig 2005. Apang nagbiyahe siya padulong sa Germany para sa iya nga first ever World Cup tuig 2006. Para sa balita sa hinampang ini si Bombo Basi Ofamen para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Samtang sa balita sa showbiz, kasunod sa mga huring-huring nga nagbulagay na ang aktres nga si Sunshine Cruz kag ang iya nga boyfriend nga si Maki Mathay, nagpost naman ang aktres ang isa ka cryptic message sa Instagram. May chika si Bombo Jaire de los Reyes. Nag-post ang isa ka cryptic message ang aktres nga si Sunshine Cruz sa Instagram page matapos ang mga spekulasyon nga sila ang nagbulagay na sang boyfriend sini nga si Maki Mathay. Sa iya Instagram account, nag-upload ang aktres ang isa ka quote card nga may nakasulat, "Some people are only meant to stay in your heart, not in your life." Sa captions ng post, ginpahayag ni Sunshine nga ang mga tao ang nag-aabot kag nagabiya, apisar nga mabudlay ini maintindihan. Suno sa iya ang pag-let go sa isa ka persona ang makatugas ang kasakit kag kasubo sa kabuhi, apang may mga butang nga hindi makontrolar. Ang importante suno diri ang mga may mga nagakatun-an sa eksperyensya kag ang pagigugma kag maayo nga mga memories ang magapabilin sa tagipusoon. Sang tinalikdan nga bulan, may mga spekulasyon nga nagwa nga si Cruz kag Mathay ang bulagay na matapos sa notisyaran sa mga netizens nga gin-unfollow sa mga ini ang isa kag isa sa Instagram. Una, ginkumpirmar ni Mathay nga may relasyon sila ni Cruz ang tuig 2016 matapos nga nakitaan nga naga-holding hands sa publiko. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Jaire de los Reyes para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 40 minutos na nakalikat sa taknang alas 6 ang aga. Karon mga kabombo, kantuan naman nato ng lakas sang panahon. Kumusta nato ng dalagan sang tiempo? Upod kay Bombo Grace Lynn Parcon Lubaton sa aton nga Bombo Weather Center. Bombo Grace, please come in. Mga kabombo, alas 3 kaina sang kaagahon ang sentro sang Tropical Depression Maymay ang nasliptan sa 310 kilometers east o kilometer east sang Kasiguran Aurora. Dala sini ang kabasugon sang hangin nga nagadangat sa 45 kilometers per hour kag pagmadlos nga tubtob 55 kilometers per hour. Ang Tropical Depression Maymay ang nagahulag padulong sa nawagatnan nga direksyon sa kadasigon nga 10 kilometers per hour. Ang Ilocos Norte, Apayao, Abra, Kalinga Mountain Province, Ifugao, Batanes, Cagayan, kag Isabela ang maka-eksperyensya sang magal-umon nga kalangitan nga may lapnagon nga pag-ulan kag pagpanaguubtuga sang Tropical Depression Maymay kag shear line. Ang Metro Manila ang nabilin nga bahin sang pungsod ang maka-eksperyensya sang magulugal-umon tubtob sa magal-umon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagkanaguob dala sang localized thunderstorms. Ang Northern Luzon ang makabatsyag sang mabaskog nga huyop sang hangin padulong sa Aminhana Sidlangan. Ang baybayon ang mga mabaskog ang pagbalod. Ang nabiling nga bahin sang Luzon ang makabatsyag sang makasarangan tubtob sa mahinay nga huyop sang hangin padulong sa Aminhan na Sidlangan tubtob sa Naminhan na Katungdan. Ang baybayon ang may kasarangan tubtob sa mabaskog nga pagbalod. Ang nabiling nga bahin sang pungsod ang makabatsyag sang mahinay tubtob sa makasarangan nga huyop sang hangin padulong sa Naminhan na Katungdan tubtob sa Nakatungdan. Ang baybayon ang mangin makanay tubtob sa kasarangan
ang pagbalod. Samtang sa antad sang temperatura diri sa Bacolod City, 24 to 32 degrees Celsius, nga may 85% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin ng may kapasugon nga 0.9 km per hour, nga may overcast clouds. Samtang sa Metro Manila, 26 to 33 degrees Celsius, nga may 10% nga tsansa sang pag-ulan. Ang hangin ng may kapasugon nga 0 km per hour, nga may clear with periodic clouds. Dagupan, 26 to 31 degrees Celsius, nga may 97% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin, ang may kabasog nga 2.1 km per hour nga light rain. Samtang sa Tacloban, 24 to 32 degrees Celsius nga may 93% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin ng may kabasugon nga 1.3 km per hour nga may broken clouds. Sa Butuan, 23 to 32 degrees Celsius nga may 93% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin ng may kabasugon nga 0.2 km per hour nga may overcast clouds. Ang adlaw na butlak, 5:37 subong nga aga ka magatunod, 5:33 karon sa hapon. Gikan diri sa Bombo Weather Center, ini si Bombo Grace ng Labaton para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace Lynn Parcon Lubaton para sa aton nga weather update sa subong nga adlaw mga kabombo. Timiaran mang kita nga bulubantayan nga panibag-o nga tropical depression Maymay nga yara sa subong sa aton nga Philippine Area of Responsibility mga kabombo. Kagamuyad to mga kabombo ang mga kabugusan naton nga pagpangalagad diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Martes, petsa 11 sa bulan na sa Oktubre sininga tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato naman nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. 75 kaadlaw, 75 days to go before Christmas. Standby na kita mga kabombo sa aton masunod nga programa, ang Bombo Report Second Edition. Makaupod naman naton si Bombo Erlin Bayunita. Sa katapusan, kami inyong mga nangintag balita. Bombo Glory Fatal Shario. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo! Kakaroon sa ato naman nga Bombo News Analysis, ngayon palalasang at maukod nga tagpalamati. Pagkabasahon ni Bombo Ponce Espino, may tigulo, SIM card registration. Sa karon madamo na gid ang nagapanunto. Mga scammers nga nagagamit sang lain nga numero. Agud makapangawat sa impormasyon kag kwarta. Nagapangita sang wala ihibalo agud mabiktima. Gani liwat nga ginaduso ang hagna. Nga may tinutuyo nga ini ang matapna. SIM card registration ginalantaw nga solusyon, agud publiko mahatagan sang proteksyon. Apang may pila ka mga wala nagakomporme. Bangod ini ang pagpamahog sa data privacy. Ang personal nga impormasyon sang isa ka persona may access ang iban kag posible nga maglapta. May yara naman sang nagasiling. Kung wala ka man lang sang ginahimo nga malain, wala sang dapat nga kangawan, bangod ini ang may maayo nga katuyuan. Nagakomporme dire ang presidente, gani iya gilayon nga ginpirmahan agud mangin layi. Apang dapat masiguro nga ang layi indi mabusaran, impormasyon sa publiko indi magamit sa katuntuhan. Ang ini nga panghuna-una kag pananawan ang ginpadala ni Miguel Martinez sang Talisay City. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining pag